komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga balugabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton ring pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Kag aton sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sa aton nga blood sugar gani. Bisan may diabetes ka, pwede ka sa Dr. Alfred's Black Coffee, Green Coffee nga may sugar-free nga variants. Ginarecommend man natin sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo siyang black coffee nga may mangosteen. Available ini tanan sa sangasang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan kay iwan pa nga outlets, no? So Dr. Alfred's Aksyon, isa naman kay edisyon sa kapihan sa aksyon nato idulong sa inyo. Sa karon nga Domingo, manginbisya aton diri nga makasugilan no ang alkalde sang siyudad sang San Carlos, the farthest city in the north nga kunon taman kumustahon taman kumusta ang aton nga mga kauturan di sa iban nga mga siyudad, sa iban nga mga banwa no sa sining panahon nga napakatubang kita sang sining COVID-19 pandemic nga ginatawag no. Ang siyudad sang San Carlos sa akong obserbasyon isa ini sa mga local government units nga who has been very strict no? Kadamo sa mga protocols nga ilagin patuman sa ilang syudad para nga ma-prevent ang paglapta sang virus especially sa ilang locality no. So sa atong linya subong we have with us the good mayor of the city of San Carlos, Mayor Rene Gustilo. Ngamin ko po natin diri sa kapihan sa aksyon. Mayor Gustilo, San Carlos City, good morning sir and welcome sa kapihan sa aksyon. Good morning, Aksyon Radio Bacolod. Good morning sa imo man, boy, no, boy? Yes sir, yes sir. Good morning man sa inyo. Good morning sa Paminaw. Okay. Subong ni San Carlos, Don Salvador Benedicto, ang makaiping naton dira nga mga kabanuhanan, we are being listened to sa aton sining pagpangalagad with you, Mayor, no? Mayor, magamusta lang ako. Ano subong ang siyudad sa San Carlos in the past do kadamo kita sa mga balita nga nabaton nga may mga ginapatuman kita nga mga measures to prevent the further spread sang sining COVID-19 no. Kumusta sa mga San Carlos, Mayor? Ang kaso dira sang COVID aton mga COVID cases dira anong aton datos, Mayor? As of now, ang aton mga nagpositive halin nga LSI wala pa nakalabot diri sa San Carlos. Ang ara pa lang sa holding area sa Bacolod sa probinsya nagpositive amo nang ginadala sa AB Magalona. Okay. So in the event na kung ang sa LSI nagsulog buta na gida sa Bacolod, ginadala na namon diri sa amon man nga isolation area. Temporary isolation area sa mga schools, no, public schools. Kung may mga positive man, dala tabo, pagkuha sang result, dinatransport naton dayon back to AB Magalona.
Meaning Mayor, so as of now wala iya sang mga positive nga ara dira sa may siyudad sa San Carlos. Sa Subong, wala pa positive dire. Okay. Mangumusta kita Mayor, ang border naton I think kamo nga daan sa San Carlos, kamo ang nearest sa Cebu mo, alagyan kamo from Cebu. Did we close the borders sa San Carlos for those coming from Cebu? Wala kita mag-close as far as essential commodities is concerned. Goods coming from Cebu and going to Cebu, open lang yapon. Pero kung sa passenger, under sa EO sa Governor Governor Bong Lacson, nga ang passenger dito lang nag-agi sa Tabulan. Okay. Pero Mayor, kung may mga goods and services kita nga mag-agi dira sa San Carlos, may mga personnel of course nga ara dira, may mga protocol kita patuman para nga oo. Yes, we are requiring mga trucker pagkasakay nila sa ferry boat going to Toledo, before sila mag-abot dito, ginadisinfect na sila. Ang salakyan, pagsulod pa lang din sa port, ginadisinfect na sila, tapos gina-require na sila pag-abot mag-change clothes, kambyo ng mga bayo nila, mag-shower sila sa barko. Okay. Dire man, gina-require man namon nga pag-abot, dapat mag-cambio man sila sa ilang mga bayo, tapos ma-shower. Before sila, kag-i-disinfect ang salakyan before sila makagawa sa puerto. Kaya kung may delivery naman sila sa San Carlos, hindi sila pwede ka panaog. Ang ila delivery, amo ang diskarga sa kargamento. Okay. So hindi sila pwede ka panaog kag magtiner dila sa syudad, ang ilalang kargamento mo lang ang ila i-deskarga. Yes, ang kargamento lang may mga tao na sila ginakontak kag amo ang ma-check, may tao na sila diri daan kag na check kag mag-deskarga. Ang we are now trying to strictly implement na no shield, no entry. Okay. Okay. Sa tatlo ka border. Meaning, magsiling kita tatlo ka border, Mayor, din ina nga mga borders? Talabi area namon, which is the boundary of Calatrava, Prosperidad, Barangay Prosperidad, this is the boundary of Don Salvador Benedicto, and Barangay Buluangan, boundary of Negros Oriental. Okay. Mayor, sa mga nagakadto dira sa San Carlos coming from other cities and towns, anong protocol naton? Number one, kung gina-allow lang naman, kung there is strictly need for you to come to San Carlos, especially when you come from Bacolod, I have already talked with Mayor Bing about it. Ngayon lang po pasensya ni Mayor Bing, yung nagdiyang considering Bacolod may local transmission, kag hindi man nila kung mabalaan kung di na nihalin ang mga virus kung di nila na-acquired. So, pinahimo ko, number one, kung makadto ka mo sa Bacolod, sa San Carlos, you see to it na kinanglanon lang gid. At importante lang gid nga kinanglan mo maglakat to. Kadua, ang hindi naman namon pwede nga taga San Carlos maglagaw-lagaw sa Don Salvador Benedicto kag magkape-kape kag magpaon to. Because ang taga Bacolod man nga mga rider, weekends na converge na sila sa Don Salvador, we do not know may basit na noon silang mga local transmission. So we are trying to avoid that. The same way, ang taga-Bacolod mga riders, mga lang kung anay pasaylo, hindi namon sila pasundon kung maglagaw-lagaw lang. Okay. Kaya kung madumduman yung nag-positive sa amon,
kapitan sa usa ka shipping line kag si iyang shipmate mga rider man to. Mga rider to nagtiyog-tiyog sa Negros Occidental, mag-duty sila gatiyog amo to possibly nagpositive. Nakuha. Oh, okay. So, Butsilingon, ang mga taga San Carlos, hindi ka mo pwede nga magkadto dira sa Don Salvador nga magpulo pangapi. How do we implement that order, Mayor? Sa checkpoint pa lang, ginadiscourage na namon na hindi gislap pagwaon. So, Butsilingon, Mayor, may mga checkpoint kita sa sining tatlo ka borders naton? Ever since started the lockdown last March 30, hasta subong ang checkpoint ara nagyapon way na namon ginkakas. Okay. Kay ang iban nga mga LGUs siya daw nakita naton masang una may mga checkpoint subong daw wala na pero San Carlos siya ara gyapon gali. Ara gyapon considering boundary namon of course ang sa dagat na boundary namon is already Cebu. Kaga ang duwangan na boundary namon is Negros Oriental. Okay. So Mayor, if I come from Bacolod or even from other towns, no, for that matter, magkadto ko sa San Carlos, anong i-present ko? Anong kinanglanon ko para nga makasulod ako sa San Carlos? Medical certificate lang, i-present mo, later on, kung makadto ka sa San Carlos, ang plano makadto ka, day before, kuha ka na. Medical certificate. Alin sa imo LGU? Hindi, alin sa LGU mo. Kaya masulod ka man San Carlos. Correct. If you come from Bacolod, kuha ka di medical certificate sa City Health Office nga ang medical certificate is proof nga wala hindi ka infected sa COVID-19. Yes. So, medical certificate tapos ang paano naton ma-check ang reason, Mayor, if ever nga magkadto dira sa San Carlos? Anong reason? Ano ang mga reasons nga allowed sila nga magsulod sa San Carlos? Subong kung lang taon mo galakad to mga ahente, why mo gili nga galagaw-lagaw na, mga ahente man lang usually kadto wala naman ta mga local tourist na sunod kag kuan. We're just trying to avoid anay local transmission. So, Mayor, ang mga tourist area, spots na daging siraan ay temporarily? Temporarily, wala tagabaton, anay. Temporarily. Okay. So, magpasipaway ka, hindi pwede. Magkadto ka da, anay. Mapasli mo, pasipaway ka, so hindi anay pwede. Amo na, gina-encourage lang namon, hindi lang anay. Baskin, tutuod lang, storyahon ka. Maski may health certificate ka, will we know you are infected with the coronavirus? Correct, Hindi ba? Kaya kadamo ka daan. Why taga ka malo, Mayor mo, sang iban lang, aling mo, kalagaw-laga lang, asymptomatic, wala sa symptoms, gali, kay career? Amo ganin ang amo na pinakatulba sa tanan. Ang mga asymptomatic ang malatnan ang malatnan nga nang daw pigaw-pigaw ang immune system amo pa ya ang makitaan sintomas nga ang liglaton gali asymptomatic o mabakod iya tani ang lawas. Amo na ginalingkawan sa buhay kay basin ang dalaw nila. Maski na infected ka na, symptomatic ka, after 14 days mayo ka, wala ka na sakit. Nambal nila. So, kita man, hopefully, amo na galatabo kay ang week lang gala igo, mga week, no? Correct. So, week ang ilang kuwan, immune system mo? System nila. So, hopefully, sa ginhimo namon nga very strict kami, this is the result of the result wala di kita maigo masyado sa
virus dire sa San Carlos. Correct. Mayor, ini mga taga San Carlos siya, nga maglakat sa ibang nga lugar, let's say, mapabakulod siya, may mga anong iya nga mga mga requirement nga dapat ipresentar? Amo man, for them to go to produce updated na update lang nila ilang medical certificate kag magpabalo dire sila sa City Hall na makadto sila sa Bacolod mag-overnight. Kami na dire mag-interview sa sila. Pero those na people to go to Bacolod pag mabalik tayo, there is no need. They will just leave their ID or pass. We will just give them the pass na mabalik sila sa hapon. Okay. Gina-record na nila ang guwa-sulod. Okay. So, hindi kaya nga masakay ka lang sa series ka maglakat, kinanglan, maagi ka gidanay dira sa City Hall, inform them nga malakat ka, pagbalik, bili mo da ID mo, pagbalik mo, balik ka naman of course, para kuha ng ID mo. Amo ng problema namon inang magsakay sa series. Ano pa na? So, na-communicate kami sa series kung pwede, basta nakalag lang, kung sino lang nakasakay ng taga San Carlos, anong adlaw, anong series number, para in kaso lang kung doon ay magpositibo, tapos lang sa contact Sa tracing. contact tracing, oo. So, The most effective, the most effective sa amo itong nakita tuman sa Facebook, hindi kita dapat mahuya. Ipagawa natin sa Facebook kung ano na nakasakay sa series, pabalo lang ka mo, kay importante na report ka mo sa City Health. And those people na nakasakay upod, hindi ka mo mahuya kay sa inyo inyo life na ginagakuan nyo, ginaproteksyonan nyo. Correct. Mayor, sang nagligad kung dinatabo to atong kapitan sang barko to nga na tapikan sang virus, in fact napatay, may gin-lockdown kita nga pila ka may areas. As of now, Mayor, may mga areas kita sa San Carlos nga gina-lockdown? Actually, wala kita gin-lockdown. Sang nabalaan na ito nga natabo ang kapitan, number one, kabalo naman nga nag-positive siya, ang barko mismo wala na namang ginpabiyahe. Ayan, kuro ginpatawag namon, gin-isolate namon sila. Pag nag-contact tracing kita, may nakuha kita, iba nga gin-isolate namon sa public school, sa isolation area, kag ibang gindala namon 2 days after dito sa Regional Evacuation Center. So, the rest, tungod na wala ng space, ara lang sila sa barko. Okay. So, wala galit sang lockdown. Until now, wala isang lockdown nga gina-implement ang San Carlos, no? Dra, kaya according to you, ang mga na positive nga mga patients dira, way man dira sa San Carlos nga tatiner kundi ari sa aton nga healing facility sa EB Magalona Yes. Kung may mag-positive, gina-transfer na namon sa EB Magalona. Okay. Mayor, sa other health protocols nga patuman naton, dira stricto man ang wearing of face mask, subong gani hasta face shield na ginapausar na. Are we strict on that? Yes, we are implementing strict compliance to our people. It will help to prevent local transmission. We have to. Problema lang sa subong bangod kay mag-open ang implementasyon sa face shield. We are now requesting the local government, the office of the city mayor is now requesting the Sangguniang Panglungsod to pass an ordinance similar to the face mask. Kay ang ito po, executive order ko, hindi mo taka-impose penalty. So, ang mga wagapag tuman, wala magapate, igo lang kita magbuyag, kag ginagawa ng nato, lecturan.
pero mas maayag na nga mga binansahan kag butangan penalty. Correct, oo. Ining aton nga natubang nga problema subong ko hindi ni obligasyon lang sang local government, sang mga city officials naton, sang mga opisyal nato sa gobyerno, but personal nga obligation man isang tao mo sa pagtuman sang mga health protocols, disiplina bla ginahambal naton, Mayor. I would like to ask, kumusta ang response sa mga taga San Carlos dira? Gakuan man sila, are the disciplined people man na nagasunod sa mga protocol naton? Sa observation ko, boy, siguro 95% na tuman-man. May mga 5% pag yung mga buliyagon din. Amo na di sa Bacolod, bra kay matingala ka adlaw may kadakpan sa curfew, galapas sa curfew ordinance, galapas sa wala gasuksok sang face mask, adlaw may kadakpan amo na, although small percentage lang ni sila sang populasyon abi sang Bacolod, sida maguro sa inyo sa San Carlos, pero may maaragin mga tao nga daw gabaliwala sang sining danger kag halit sang COVID-19. Amo na problema, boy, sa kadungog gidla sang tao, hindi sila madutlan. Kung madutlan, may sakit ng ganit, hindi sila magdalagan. Gobyerno, manggapon. Kung pigado sila kagula, bayad sa hospital, sa gobyerno, manggapon sila magdalagan. Kung anong gusto sa gobyerno nga kayuhan sa ila, mapapi na dahil sila. Gani, oh. Tapos sila pa ning sila pa ning gina-intra sa kwan, sa SAP, sila pa ning gakuha sa kwan sa mga assistants. Tapos kadamo pa sang kapalasaway gyapon sa ila, no? Basta kwarta na, boy. Ang subong di kanay Mayor, ati galing kiti sa province subong kag sa syudad sa Bacolod, may ginatawag ita nga one time big time ni nga mass testing. Galing kiti within sa dakwan sa vicinity sa Bacolod, san Murcia, Bago, Talisay, Silay siguro nga may ara nga one time big time nga testing kiti daw ari diya ang kwan kung tanawan naton ba sa Negros ang epicenter ti daw ari diri sa amo nga mga areas sang COVID-19. May mga lockdown gani. I don't know, Mayor, ining lockdown ni or ining taon na time out ning meeting bala ni Mayor Bing kag ni Gov Bong Lacson, ining time out ning lockdown ni hindi na ni guro madala diya sa San Carlos, no? Hindi nagturo kay so far, pasalamat na kami gani sa Ginoo sa mga ato nga pumuluto nga complete with pawakit yun sa advice ng gobyerno. So far, wala din kita pa evidence nga ito local transmission. Okay. So San Carlos City, wala yung local transmission, Mayor, no? Why? So far, hindi kami kapinipin na local transmission siya kay like nalatabo sa aton, the latest is duha ka government employees. O dito government employee, halos tigis lang gabiyahe sa Bacolod kay gatrans niya gadulong lang mga documents o official travel na sila nag-positive. Okay. So, na ginakuha na namon. So, may sa contact tracing, puro na namon ni gin-isolate ang direct contact nila kag it turns out mga negative man. Okay, ho. So ang natabo gali pag puli nila from kung kadulong sila dokumento dibi sa province, pagbalik nila may mga symptoms, gin-swab, nag-positive, gilayon ginapadala daan sa healing center and iyang ilang mga close contact gina-isolate dayon, Mayor, amo na? Yes, gina-isolate dayon. So isa man dire ang San Carlos doctor, may allocate sila po ng isolation area for COVID-19 patients. Ang San Carlos, Mayor, may hospital kita dira no? May ano? May hospital? Naara kita City Hospital kag San Carlos Doctors Hospital.
So dira may mga isolation center pero unlike diri sa Bacolod kag sa nearby areas diri nga daw puno na ya ang mga kuan diri ang mga COVID ang kuan bala ang tigana para sa COVID-19 nga patients daw puno na diri ya wala pa mayor okay wala problema. Ang amon din puno sa amon ang direct contact yung capacity. Okay. Pag-isolate natin, kita isa nag-positive sa contact tracing, kita makakuha sila pulo, may di na bilog, amon hanggang gapadamo sa isolation area natin. So ining let's say mayor ining mga gina-contact trace naton, din sila gina-isolate mayor, din sila ginabutang? Na-allocate kita sa mga tatlo ka public school, 2 or 3 ka public school, kag isa ang evacuation center. Okay. So tatlo amo na galing kay tungod nga daw ay local transmission sa Carlos, it's not so much a problem, no? Ang ginatawag naton nga mga cases dira San Carlos, no? Maya galing San Carlos kay ako na-observe ko da Mayor mo since the very start sa ning pag-lockdown naton mga mga quarantine protocols naton, nakita ko ang San Carlos daw medyo medyo stricto sa ilang nga mga sa inyo dira nga mga mga protocols daw nakita ko wala may mga executive order kang gina-issue nga way pa sa iban daw nahimo na nimo dira San Carlos para nga mas stricto ang pagtuman naton sa mga protocols sa mga akong observation in the past no. So congratulations Mayor kabay pa nga this will continue ang Sociedad San Carlos, wala iya sang local transmission dira kay that would pose a big problem para sa hindi lang sa local government dira kundi sa mga pumuluyo mismo mo kung may ara na kita nga local transmission as what is happening sa iban nga areas diri subong sa probinsya nato no. So I think you deserve congratulations Mayor bangod sa mga protocols nga patuman nimo to prevent sanctioning paglapta dira sang virus sa imong area Mayor no. So Mayor salamat gid Sunday subong you've given us your time, salamat gid sa imong tiyempo nga hatag diri sa Action Radio. Imo siguro nga mensahe Mayor sa aton nga mga pumuluyo especially sa taga siyudad sa San Carlos. Action Radio Boy, maraming salamat sa tamang kaigayon nga ginhatag ninyo sa amon. Ang amon lang gusto ipaabot sa pumuluyo nga kung may nasuspitsahan man kamo nga may sintomas kalagwa sa inyo mga silingan, i-report nyo, dali nyo i-report sa taga-City Health para ma-check up dayon naton ang pasyente. Kaya kung may ara manggali, hindi ka mo, kung may ara man direct contact, hindi ka mo mahuya o maghambal. In that way, masakot sa contact tracer naton pag-isolate ng mga direct contact para hindi may maglakta ang sakit. Importante ganyan. Okay. So, Mayor, salamat gid. Thank you very much and have a blessed Sunday, Mayor. Kag sa mga pumuluyo sa siyudad sa San Carlos, keep safe everyone. Kabay pa nga, we will continue to follow sa mga protocols para nga malikawan naton ang paglaptas ng virus, especially dira sa inyo sa siyudad sa San Carlos nga hasta subong way ang local transmission. Salamat gid, Mayor Rene Gustilo sa siyudad sa San Carlos. Thank you, Mayor. Salamat, Action Radio Board. Damo din salamat sa inyo. Sige, Mayor. Good morning and have a blessed Sunday. Good morning. Mga ka-aksyon, si Mayor Rene Gustilo sa siyudad sa San Carlos, no? Sa aton sining I'm glad no to hear nga from Mayor Rene Gustilo nga wala isang local transmission. Pagtanaw nila wala isang local transmission dira. Kung may ara man nga mga taga San Carlos nga naging positive ginpadala sa healing center sa IB Magalona, mga they believe nga naghalin ina
infect na sila sa ibang nga lugar, not sa San Carlos City, no? O sige, salamat gid again sa kay Mayor Rene Gustilo. Good morning anay kay Sis Viola Baloyo Eras. Nagaupod sa aton. M. Sabolso, maayong aga. Of course, sa kay Action Eden. Salamat kay Action Eden. Sa kay Engineer Ernie Earl Bailon. Good morning. Phil Alonsagay. Sa kay Sis Flor King. Good morning. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Of course, sa kay Gingging Arroyo. Ging, good morning. Ben Duran. Maayong aga, primo. Kay amigo naton Juan Bol Gallo. Musta nga tunda nga NBA. Daw mayo guro ang hampang sang aton nga teams, no? Kay Bruce Moon Bongko, maayong agaman. Sa kay kay Nat Morales dira sa Manila, good morning. Mark Salanga, maayong aga. Kay Jenny Sarasa Toledo dira sa Canada, good morning man. Teresa Linaha Kayaw, good morning. Cory Vidaha, gaupod sa aton subong from Kuwait. Sa kay Glenda Arban, sa kay Suset Alunan, happy Sunday man, kag be safe. Leonila Tarusan, good morning. Emmy Esmeralda Dolido, Heaven, maayong aga man, blessed Sunday. Tongtong Pamela, kay Helen Huasna, Julian Manawis, pwede kapag greet birthday sa sister niya, si Rodi Jane Manawis. Happy birthday sa kay Rudy Jane Manawis karon nga adlaw. Happy birthday. Jocelyn Aresivita Olak, maayong aga. Sa kay Julian Manawis, of course, basa natin. Eddie Laus, kag kay May, good morning kay Mayor. Kami ni na Isabel diri sa Cane Town, Victorias, Gapamati. Maria Luisa Artisano Iligan, good morning man. Kag sa ibang panaton, of course, nga naga-monitor maayong aga liwat sa inyo tanan. Ang ato sa inyong pagpangalagad, gindulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Available ini sa tatatawa. Happy birthday kay Jenna Marie Lerion. Okay, Jenna Marie Lerion. Ma'am, happy birthday. Happy birthday halin sa kay Tuto JM. Happy birthday sa imo, no? Kag sa mga grade 11 bala dira sa syudad, especially sa syudad Sambago, nga wala pa naka-enroll, ginapahibalo kamo nga ang Technological Foundation Institute sa Siyudad Sambago, padayon pang nagabaton sa enrollees para sa masunod nga senior high programs. Sa academic tracks, ang ABM, HUMS, sa TVL tracks, automotive, electrical, electronic, computer systems, computer programming. Ang sa ABM, in accountancy, business and management, sa HUMS, ang humanities and social sciences. Padayon nga nagabaton ang TFI sa enrollees. Ang mga grade 11 nga magpa-enroll magabaton sang 500 pesos nga cash assistance, bulig para sa ila nga kinahanglanon magluwas nga wala bayad ang tuition fees, miscellaneous fees, kag wala man balayran sang monthly kag entrance fees. Wala face-to-face nga klase kag magagamit sa printed modular lessons. Gani no need na magadto sa school kay ang modular lessons every week pagakuhaon lang sang parents sa school para sa home studies ng students. Ang enrollment magapadayon ini tub-tub antes magbukas ang klase, which is October 5, no, sa sining eskwelahan. TFI. Mag-enroll na sumong bagay sa inyo ginikanan ako sa TFI Facebook page, online enrollment. Kung di ka rin mag-contact lang sa 0943 497-1026. Ang Technological Foundation Institute aral na sa tubang sang Bago City College. No? Good morning man sa kay friend ko Elizabeth Lamprea dira sa Thailand. Good morning.
Bucks with Miami win Rockets. Aristo pa. Sige lang. Okay lang, sige. Mga ka-aksyon, isang edisyon sa kapihan sa aksyon natong idulog sa inyo karon nga adlaw Domingo, no? Sa mga taga-siyudad sa Bacolod, medyo preparar kita. May ara kita ginatawag nga one time, big time, no? Time out, no? 4 days nga magapatuman sang lockdown sa siyudad sa Bacolod kag sa mga kaiping diri nga mga lugar like Bago, Talisay, Murcia sa sining August 28 to August 31, no? So medyo preparar lang kita. May mga protocols nga patuman ang aton sining local government sa Bacolod kag sa ang probinsya sang Negros Occidental. Medyo preparar naton ini para ini sa mass testing nga gina-target mga 10,000 ka mass testing nga patigayunon para sa sining ginatawag natong one time big time, no? Sakay Dimple Discotido, good morning man nga nagaupod sa aton. Kita liwat sa masunod nga Domingo diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Good morning anay kay Vanessa Mayo. Blessed Sunday man sa imo, Saturday balang dra sa inyo kabalo kita. So blessed weekend man sa imo, no? Ask ko kung may biyahe ba sa August 30 ang barko. Wala pa subong mga biyahe daw medyo duha pa na, no? Tungod sa mga igapatuman nga lockdown. Kita sa masunod nga Domingo sa kapihan sa aksyon. Upod gyapon sa inyo alagad. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!